Ginathag sang tagpamaba sa Iloilo City Police Office nga valid IDs kag proof of residency lang ang ginapangita sa mga kapulisan sa mga tawo nga magasulod sa syudad sang Iloilo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Captain Sheila May Sangrines, ginpahayag sini nga valid IDs lang kag proof of residency ang kinahanglan nga ipakita sa mga kapulisan na nagabantay sa border control sa tiyon nga magasulod sa syudad sang Iloilo. Suno man saya, isaman ini ka epektibo nga preventive measures ang pagpatuman sa border control sa entrance and exit point sa syudad. Samtang gidpahayag naman sa tagapamaba sa Iloilo Police Provincial Office nga si Police Senior Master Sergeant Francisco Lendero nga matahuay ang unang adlaw sa pag-implementar sang border control sa probinsya. Mahibaloan nga ang banwas sang San Joaquin, Kalinog, San Rafael, Balasan kag Pasig City ang nagpahamtang sang border control. Dugang pa ni Lendero nga tubtub subong valid IDs pa lang ang dapat ipresentar sa mga kapulisan kung magsulod sa probinsya. Apang buwas nga adlaw Hunyo 22 iga-implementar na ang S-Pass sa mga taga-probinsya sang Aklan, Capiz, Antique kag Negros Occidental. Samtang nagpangabay naman ang duha ka tagpamaba sa mga kapulisan sa publiko nga magkooperar kag sundon ang mga kasuguan tuhoy pagpaidalom sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa ECQ tubtob sa Hunyo 31 sa subong nga tuig. Balita gikan sa probinsya sang Iloilo, Paul Animas nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.